virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kadar FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot.
Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Maayong hapon, syudad sang Roxas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok ka mo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalaya kita sa kahanginan, pinagi sa emergency broadcast permit, nanginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission, kag ang ini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Sa gihapon nagapalayag ang programa Casac Special Coverage. Subong nga adlaw sang Miyerkules, petsa 28 kita sa bulan sang Abril tuig 2021 para sa padayon nga paghatag sa inyo sa mga importante nga mga balita kag mga impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo, umpisa alas 4:30 tugtog alas 5 sa hapon. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa liwat, mayong hapon sa aton tanan nga mga kaalagad. Nga nagapamatik ang nakatutok sa aton sa malabatan sang aton nga programa sa bilog nga syudad sang Roxas. Sa 47 nga mga kabaranggayan kag subungan sa duwa ka distrito sa probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa inyo tanan. Syempre sa malabutan man sang aton nga paguragwag sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagpalabot man kita sang pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga always nakatutok kinagalantaw sa aton live streaming pinaagi sa aton nga official Facebook page di man ka mga parte sang Capiz sang Western Visayas kag sang Pilipinas o kung sang kalibutan. Maayong hapon sa inyo tanan. Happy Wednesday afternoon mga kaalagad. Marami ang tiyempo naton. Hopefully, adlaw-adlaw minino. Sakto lang ang init, sakto lang man ang ventilasyon sang hangin. Kinahanglan natin sa sining mga tinong mga kaalagad nga maghalong sa COVID-19 kag isa sa mga ginapahanumdum sa aton sa Capiz Provincial Health Office, ilabi na sa mga kaparehas ko nga nag-opisina adlaw-adlaw. Importante mga kaalagad ang pagsunod sa mga minimum health standards kag subuan safety protocols bisan pa nga yara ka sa sulod sang imo nga mga opisina ari ang mga COVID-19 prevention advisory sang Capiz PHO para sa aton nga nagapanarabaho adlaw-adlaw. Siguruhon naton mga kaalagad nga ang tanan nga mga kaupod naton sa sulod sang opisina bago magsulod no nakapang-sanitize sa mga kamot, nakalista o naka-health screening, nakakuha sa temperature para syempre mabalaan kung mainit pala siya. Sobra ba lang yung temperature sa normal kag agud nga syempre maka-isolate o kung kinahanglan nga mag-quarantine kung malain ang pamatsyag. Isa man sa mga pahanumdum sa Capiz PHO mangin mga kaalagad ang mangin seryoso kita no sa pagdumili nga magkaon sang dululungan kag nagalapitanay.
Siyempre, mabudlay na mga kaalagad. Nagikan kita sa mga nagkalain-lain ng mga lugar, especially diri sa syudad sang Roxas, so mas maayo gid nga mag-observe ka sa gapon sang social distancing bisan pa nagakaon. Kung mahimo kag kung ginatugutan kita, mas maayo nga mag-work from home kaysa nga mag-report physical sa aton nga mga opisina para makalikaw syempre sa paglaptas ng COVID-19 kag siguruhon nga bukas sa mga bintana nato kung may aras ng maayo nga ventilasyon sa sulod sang aton mga opisina o kung mga ginatrabahuan para syempre sa pagpasiguro nga safe kita tanan sa COVID-19 pandemic. So pila lang ina mga kaalagad sa mga COVID-19 prevention advisories ng Capiz Provincial Health Office para sa aton. Kag importante sa gihapon nga nagasunod kita sa mga minimum health standards, ilabi na nga liwat nga nagataas o kung padayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa sining nga mga tinion mga kaalagad, idulong ko naman sa inyo ang pinakaulihing nga updates sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa pinakauling nga updates ang Capiz Provincial Health Office mga kaalagad, kagahapon nga adlaw Abril 27, 2021, naka-record kita sang dugang nga 13 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sa karon, yara sa 150 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 o kun 9% sa kabugusan nga kaso. Kadungan sang nasambit nga report kagahapon, ang pagka-record naman sang dugang ka 16 nga mga individual nga nag-ayo ko naka-recover sa nasambit nga balatian. Sa kabugusan, nagtaas na sa 1,439 o kun 86.32% ang total reported recovery. Samtang nakalista sa liwat sang dugang nga isa ka individual nga napatay o kun ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa karon nagtaas na sa 78 ang kabugusan nga reported deaths sa kabugusan nga kaso nga 1,667. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga updates ng COVID-19 sa Western Visayas, kagahapon nga adlaw liwat nga nagtaas ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Naka-record sang 360 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Nagikan ini sa mga probinsya sang Aklan nga naka-record sang dugang nga 7 ka mga bag-o nga kaso, 16 naman sa probinsya sang Antique, samtang 13 naman sa probinsya sang Capiz. Dungan pa sini ang 3 ka mga bag-o nga kaso kung lokal nga kaso sa probinsya sang Iloilo, samtang isa naman ang na-record nga nagpositibo sa ilang mga locally stranded individuals. Liwat nga nagtaas ang kaso sa Negros Occidental nga naka-record siyang 239 ka mga bag-o nga local cases, 7 nagpositibo sa Apor, samtang 23 naman ang nagpositibo sa ilang mga LSI. Sa syudad sang Bacolod, 37 ang mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Samtang sa syudad sang Iloilo, pulong na dugang sa ilang mga local cases, 2 sa Apor samtang 2 naman sa mga LSI. Sa kabugusan, naglabot na sa 34,514 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. May ara pa sang 4,377 ka mga aktibong nga kaso sang COVID-19. Kadungan naman sini mga kaalagad ang pagka-recover sang 297 ka mga individual kag nagtaas na sa 29,258 ang total reported recoveries. Kagahapon man nga adlaw nga naka-record sang 7 ka mga bag-o nga napatay sa COVID-19 kag nagtaas na sa 873 ang total reported death toll. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga updates sang Department of Health subong adlaw mga kaalagad,
Sa pungsod Pilipinas, naka-record sang dugang 6,895 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Naglabot na sa 1,020,495 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas umpisa sang pandemya. Sa karon may arapas sang masobra sa 67,000 ka mga aktibo nga kaso sa bilog nga Pilipinas. Samtang masobra 935,000 naman ang total reported recoveries. Nakalista sang 10,739 newly reported recoveries subong adlaw. Samtang 115 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi. Sa pungsod Pilipinas, nagdangat na sa 17,031 ang kabugusang death toll sa bilog nga pungsod. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kasos ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko naman sa inyo ang mga detalye sa mga nakalinadang naton nga mga balita diri sa Casac Special Coverage. Magabalik ang aton programa matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Standby! Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatsyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kag nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Casac Store kag Resource Center. Casac Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape, kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Casac Facebook page, kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calansa. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Casac Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Casac Store kag Resource Center.
Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Oras natin alas 4:49 sa hapon. Nagabalik ang Casac Special Coverage. Kagyarin ang ating mga headlines. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Para sa Balita National, travel ban sa mga nagabyahe gikan sa India, temporaryo nga ginpa-untat sa Malacanang. Casac Special Coverage. Casac Special. Samtang initial dose ng Sputnik V vaccine gikan sa pungsod Russia, mag-aabot na sa Pilipinas subong nga adlaw. Casac Special Coverage. Casac Special. Balita Regional, mga alkalde sa Western Visayas, publiko nga nagpabakuna batok sa COVID-19, agud nga mapataas ang kompyansa sa mga pumuluyo sa bakuna. Casac Special Coverage. Casac. Samtang NBI ginmanduan sang Department of Justice nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso ang mga madakpan nga nagapeke sang RT-PCR test sa pagsulod sa isla sang Boracay. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Para sa balita lokal, DOH-6 nagpainsang 100 million nga pondo para sa pagpatapos ang Roxas Memorial Provincial Hospital. Casac Special Coverage. Casac Kag Special. surgical lockdown sa barangay poblasyon sa Banuas sang Hamindain, ginbawi na nasambit nga lugar yara naluwat sa modified general community quarantine. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagdesisyon na ang palasyo ko ng Malacanang nga temporaryo danay nga pauntaton ang pagbaton sang mga turista o kun mga biyahero nga mayara sang travel history sa pungsod India o kun mga biyahero nga nagikan mismo sa nasambit nga pungsod bangod sa mataas nga kaso sang bag-ong nga variant gikan sa nasambit nga pungsod. Sa karon na-eksperyensyahan sang pungsod India ang mataas nga kaso sang COVID-19 nga nag-determine sang pag-collapse ang ilang nga mga health system kag subong may pag-collapse sa mga syudad kaupod ng ilang nga sentro. Sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, manghin kaupod naton para sa live report alagad Liza Generale. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Temporaryo nga untaton ang pagbaton sa mga nagabiyahe gikan sa pungsod India bangod sa nagataas nga kaso sa bago nga variant ng COVID-19 gikan sa nasambit nga pungsod suno sa kumpirmasyon sa palasyo kagahapon. Suno kay spokesperson Harry Roque, sumugod Abril 29 tubtob Mayo 14, 2021, ginadumilian ang pagbaton sa mga pasahero nga gikan sa India kagang tanan nga may aral sang travel history sa sulod sang 14 ka diyas sa nasambit nga pungsod nga makasulod sa Pilipinas. Exempted naman sa nasambit nga restriksyon ang mga nauna nga nagpasiguro sang biyahe bago ang Abril 29, apang kinahanglan nga mag-quarantine sa sulod sang 14 ka diyas bisan pa una nga negatibo sa RT-PCR test. Samtang sa restriksyon naman sa mga biyahero gikan naman sa iban nga mga pungsod nga nalatnan sang bag-o nga variant, ang pagapangunahan naman sang Office of the President pinaagi sa joint recommendations ng Department of Health kag Department of Foreign Affairs. Suno sa report sa mga otoridad sa India, sa nakaligad nga 6 ka adlaw, nakarecord sa masubra 300,000 ka mga kaso ng COVID-19 bangod sa bag-o nga variant nga nagtuga sang pagkulap sa pila ka mga syudad kaupod na ang sentro sining nga New Delhi. Nagakaubusan na sa mga ospital samtang padayon naman ang mass cremation sa mga napatay. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national mga kalagad, nagmag-abot na sa pungsod Pilipinas. Subong nga adlaw ang initial nga dose ng Sputnik V COVID-19 vaccine nga gikan sa pungsod Russia. Ang Sputnik V vaccine isa sa mga pinakauna nga bakuna nga na-create sa bugos nga kalibutan kag mayara inisang mataas nga efficacy rate base man sa clinical trials ang nasambit nga pungsod. Para sa pagdulong sa detalye sang sininga balita, manging kaupod natin para sa live report alagad John Rafael Fabregat. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage.
Nagkumpirmar na Presidential Spokesperson Roque ang pag-abot ng inisyal nga 15,000 shots ng Russian-based vaccine ng Sputnik V sa Pilipinas subong adlaw sang Miyerkules, Abril 28. Sa payag sini sa isa ka press briefing, subong adlaw ang schedule sang una nga delivery sa nasambit nga bakuna nga gikan sa Russia Gamaleya Institute. Ginpahayag dugang ni Roque nga sa katapusan sang bulan, ginaekspektar naman ang pag-abot sang kabugusan nga 480,000 shots sa nasambit nga bakuna sa pungsod bilang dugang sa mga bakuna para sa mga Pilipino. Ang Sputnik V ang may yara sang 97.6% nga efficacy rate based man sa mga ginpatigayon nga clinical trials. Isa ini sa mga pinakauna nga nahuman nga vaccine kag nauna man nga makakuha sang aprobasyon sa Food and Drug Administration sang Russia. Sa target nga 70 million nga populasyon nga bakunahan sa Pilipinas, sa datos ng gobyerno, naglabot na sa 3.525 million COVID-19 shots ang nagabot sa pungsod, samtang masobra 1.5 million ka mga individual naman ang nawakabaton na sang bakuna. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa balita, regional mga kaalagad, amat-amat na nagbaton sa mga initial nga dose ng COVID-19 vaccines ang mga alkalde kag subuman mga gobernador sa bilog ng Western Visayas bilang kabahin. Nanging kabahin na sila sa priority list sa magabaton sang nasambit nga bakuna. Isa sa mga rason kung nga man pampubliko o kung publiko silang nga nagapabakuna, amo ang paghatag sang mas dako nga kumpiyansa sa ilang mga pumuluyo nga hindi dapat mahadlok nga magpabakuna sa COVID-19. Kamo ini mga kaalagad ang rason o kung mangin sabat sa paglikaw naton nga malatnan sa COVID-19 kag syempre maliban nina sa mga public minimum health standards nga aton nga ginasunod. Para sa pagdulong sang detalye nga mga alkalde sa Western Visayas pagpubliko na nga nagpabakuna sa COVID-19 agud mataas nga magtaas ang kumpiyansa sa mga pumuluyo sa bakuna, igadulong sa aton ni alagad Maria Rica May Pablo. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Apat ka mga local chief executives o mga alkalde sa probinsya ng Iloilo ang publiko nga nagpabakuna sa COVID-19 vaccines agud nga mas mahatagan pagid sa kumpiyansa mga pumuluyo ang magpabakuna batok sa virus. Ang mga nasambit nga mga alkalde amo sanday Mayor Ray Grabato sang Mina, Mayor Carlos Cabangal Jr. sang Banate, Mayor Mark Palabrica sang Bingawan, kag Mayor Maria Lina Julepa sang Leon nga nakabato na sa una nga dose sang Sinovac Biotic COVID-19 vaccines. Sa pahayag ni Cabangal, luyag sini nga ipakita sa mga pumuluyo sini nga wala sang dapat kahadlokan sa pagpabakuna. Dugang pasang 60 anyos nga alkalde, wala man sang nangin side effects ng bakuna sa iya lawas matapos ini nga mabakunahan. Matandaan nga una nga nakabaton sang COVID-19 vaccine sa mga alkalde sa Western Visayas, si Mayor Raul Banyes ng Concepcion Iloilo nga nakabaton sang AstraZeneca vaccine bilang isa ka senior citizen kag anay medical doctor. Samtang sa probinsya sa Antique, nabaton naman ni Mayor Mary Joyce Troquero sang Valderrama kag Mayor Julie Pacificador sang Hamtic ang inisyal nga dose sa mga bakuna. Una naman sa listahan sa mga gobernador sa Western Visayas, si Antique Gobernador Rodora Cadiao sa nakabaton na sang bakuna batok sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita lokal mga kaalagad, ginmanduan sa karon sang Department of Justice ang National Bureau of Investigation nga pahulagon o kung pasangkaron ang pagpanakop kapag pasaka sang kaso sa mga individual o kung mga turista nga nagasulod sa isla sang Boracay nga nagapeke isang ilang nga mga RT-PCR results. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Ray de Los Santos. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ginmanduan ni Justice Secretary Menardo Guevara ang National Bureau of Investigation nga dakpon kag pasakaan sang nagakaigo nga kaso ang mga individual nga napamatud-an nga nagapeke sang ilang RT-PCR test sa isla sang Boracay. Santo sa Department Order number 88 ni Guevara,
ang ginpagawa sang tinlikdan nga Abril 23, ginorderan sini sang NBI Officer in Charge Eric Distor nga magpasa sang progress report na tuhoy sa nagataas nga kaso sang pagpiki sang dokumento bag-o ang entry sa nasambit nga isla. May baluan nga lakip sa mga requisitos bag-o nga makasulod ka sa isla sa Boracay amo ang RT-PCR test kaupod na ang pagpakita sang ebidensya sang accredited accommodation establishments sa datos sang lokal nga gobyerno. Sumugod sang liwat nga ginbuksan ang Boracay sang Oktubre, nagligad nga tuig, masobra isa ka gatos na ka mga turista ang nadakpan nga naghimo sang illegal nga buhat. Ang mga ini ang ginpan-transfer sa mga quarantine facilities sang Kalibo kaginhatagan sang pinalidad sa paglapas sa COVID-19 protocols. Ang mga piki nga swab test results kalabanan nga nadakpan sa airport sang Subong man sa mga seaport sang Barangay Katiklan, Malay, kag Aklan. Samtang una na nga nagpaandam si Malay Acting Mayor Floribal Bautista nga ang mga nadakpan ang pagapasakaan sang kaso nga falsification of documents sa Aklan Provincial Prosecutor's Office kag pagakabigon nga persona non grata. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Jean Reyes de los Santos, 88.1 Kader F. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang liton kita mga kaalagad sa balita diri sa probinsya sang Capiz, Department of Health Region 6 nagpain o naghatag sang 100 million nga pondo para sa pagpatapos sang extension o konsong Roxas Memorial Provincial Hospital ngayon nahamtang sa Barangay Lanot, Syudad sang Roxas. Para sa pagdulong sang detalye sang sinang balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Andrea Alvarado. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Agud nga matapos na ang ginproponer nga 5-story nga hospital building sang Roxas Memorial Provincial Hospital sa Barangay Lanot diri sa syudad sang Roxas. Nagpain sung 100 million pesos nga pondo ang Department of Health Region 6 para nga matigayon ang nasambit nga aktibidad. Kinahanglan nga magpirma sang Memorandum of Agreement o MOA sa tunga sa nasambit nga ahensya kag sa gobyerno probinsyal. Pinaagi sa sangguniang panlalawigan nang unanimous ang desisyon sa mga board members sa pagpasar sang Resolution Number 536 Series of 2021. Ukon ang resolusyon nga nagahatag sang otoridad kay Capiz Governor Esteban Evan Contreras bilang gobernador kag representante sang provincial government nga magpirma sa nasambit nga kasugtanan. Samtang nagapati si Vice Governor James Mitang Magbanwa na sa siningtion sang pandemya, labing mas kinahanglan sa mga kapisnon ang ospital nga moderno kag kompleto ang kagamitan. Matandaan man nga magluwas sa DOH Region 6, nauna na nga nagpangayo sang bulig sa talatapan ni Senator Christopher Bongo si Governor Contreras sa pagpatapos sang nasambit nga building. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Andrea Alvarado, 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa dugang balita lokal, ginbawi na sa Banwas sang Haminday na sa barangay sang poblasyon ang surgical lockdown kagkaron yara na liwat sa idalom sang modified general community quarantine ang nasambit nga lugar base sa kumpirmasyon ni Mayor Valdemar Valdemar. Para sa pagdulong sang dugang nga detalye sang sinang balita, mangin kaupod naton para sa live report aragad Royal Marvins Mayor Valdemar. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Lifted na o kung ginbawi na surgical lockdown sa barangay Poblasyon, Banwas ang Hamindan matapos nga makontrolar ang paglaptas ng COVID-19. Sunod sa opisyal nga kumpirmasyon ni Mayor Valdemar. Sandig sa ginpapanaog ng Resolusyon Number 02 ni Valdemar, umpisa alas 2 kagahapon nga adlaw Abril 27, magabalik na ang Banwas sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Ini nga nasambit nga tikang ang natigayon bangod sa epektibong estratehiya sa Municipal Interagency Task Force. Bangod man susuporta sa mga barangay officials kag volunteers kag tungod man sa kooperasyon sa mga pumuluyo, dugang nga pahayag sang alkalde. Nagalao man si Valdemar sang padayon niya pag-obserbar sang minimum health protocols
kag paglikaw sa mga lugar nga madamo ang tawo. Nagpasalamat naman ini sa tanan nga nakipagbahin, agud nga mangin madinalag-on ang away sa banwa batok sa COVID-19 nga balatian. Sa karon, mayara lamang sa 24 ka mga aktibo nga kaso kung sa diin 22 dire ang asymptomatic samtang 2 naman ang nagabatsyag sang simptomas sang virus. Kaupod mo sa paglagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Ryan Marvin Smerdomo, 88.1 Kader FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang kaundan sang aton nga mga ginpanglinyadang mga balita diri sa 88.1 Kader FM. Madamo nga salamat sa aton nga mga correspondents. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Oras na to mga kaalagad, alas 5:04 na sa hapon. Madamo nga salamat sa pagubod sa aton sa sining edisyon sa Casac Special Coverage. Padayon kami sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, Arsobispo sang Capiz, sa aton Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr., aton Station Manager, Reverend Father John Dave Ibalia, kag syempre sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical, madamo nga salamat, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Kini sa alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Casac Special Coverage. Thank you so much and God bless Pilipinas! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88